Himuon naman naton ang ini nga baluhaton. May titulo ini nga Writing and Coloring M. Sa sini nga baluhaton, duagan ang mga butang nga ang ilang ngalan nagasugod sa letra M. Ano ini nga letra? Insakto, letra M. Ano ang tingog sang letra M? Insakto liwat. Liwat? Ang unang nga laragway amo ang munika. Ang munika nagasugod sa letra M. Ano ang tingog sang letra M? Insakto. Liwat? Basahon naton. Ka. Munika. Dapat balado agan ang munika? Oo, nga aman. Husto mga bata, kay ang munika nagasugod sa letra M. Sunod nga laragway amo ang mansanas. Ang mansanas nagasugod sa letra insakto, letra M. Ano ang tingog sang letra M? Basahon naton. Mansanas. Dapat balado agan ang mansanas? Insakto. Duagan ng mansanas kay nagasugod siya sa letra M. Sunod nga laragway amo ang sapatos. Ang sapatos nagasugod sa letra S. Sapatos. Sapatos. Dapat balado agan ang sapatos? Nga aman. Insakto mga bata, ang sapatos nagasugod sa letra S. Gani, hindi dapat pagduagan. Sunod nga laragway amo ang mais. Ang mais nagasugod sa letra M. Ano ang tingog sang letra M? Insakto. Liwat? Isa pa? Basahon naton. Mais. Dapat balado agan ang mais? Very good mga bata. Duagan ng mais kaya nagasugod ang iyang ngalan sa letra M. Sunod nga laragway amo ang insakto. Adlaw. Nagasugod bala ang adlaw sa letra M? Husto mga bata, ang adlaw nagasugod sa letra A. Ang tingog sang letra A, Adlaw. Dapat balado agan ang adlaw? Hindi pagduagan ang adlaw kay wala nagasugod sa letra M. Ang katapusan nga laragway amo ang mama. Ang mama nagasugod sa letra M. Ano ang tingog sa letra M? Insakto. Basahon naton. Mama. Dapat balado agan ang mama? Husto mga bata. Duagan nato ng mama kay nagasugod siya sa letra M. Very good mga bata. Sunod, isugpon ang mga utod-utod nga linya para makasulat sang letra M. Magsugod sang linya nga patindog
halin sa ibabaw paidalom. Isa, duha. Sunod, ang linya nga pahilay, halin sa ibabaw paidalom. Isa, duha. Sa gamay nga letra M, magsugod sa tunga nga linya sang linya nga gapatindog. Sunod, ang kurbada nga linya halin sa ibabaw paidalom. Isa, duha. Suliton naton. Isa, duha, tatlo, apat. Gamay nga letra M, isa, duha, tatlo. Liwat sa dako nga letra M, isa, duha, tatlo, apat. Gamay nga letra M, isa, duha, tatlo. Sulit-suliton ang parehas nga pamaagi hasta matapos ang tanan nga letra M. Isa, duha, tatlo,